na-diagnose na bi ang isa ka tawo tapos na-treat na. Ano ang mga pila bidok ka tuig na ang treatment kung ikaw ang may osteoporosis or ano gina ng ano na lifetime? Hindi man bali kung abi may ining namintan may na-fracture sa imo. Kung na-fracture sa imo, so usually ga-start na kami sa 2 to 3 years treatment. Oo, gina-monitor na siya namon. So mas-start na kami nga baseline nga bone densitometry test, no? Kag kung may fracture, ginapa-x-ray na o kung CT scan. Then gina-startan kana sang imo nga anti-osteoporosis medications upod sina ang imo nga either kinahanglan mo mag-rehab, hindi pag-operahan, no? Kag paghatag bulong, usually paghatag sang bulong minimum na of 2 to 3 years depende sa degree sa imo osteoporosis. Usually kung osteoporosis mo ara man lang sa mild mga 2.5, mga usually na mga 2 years na. Kung mas severe ang osteoporosis abi mga 3 o above negative 3.0, so kanipis gid sang tulan nang after 2 years ginaparipit namon ang bone dex nami gid ang bone densitometry gina-extend pag gina siya namon another year nga naging 3 years na siya. After 3 years may maintenance ka na nga medication. So may ara nga injection lang yung medication amon ang dinosumab every 6 months, pero may ara man nga gina IV injection once a year, may mga amo man na nga bulong. After sina sang 2 to 3 years na nga treatment, usually oral medication lang na nga once a month or once a week.